Freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagan sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, diri kita na sa lakat sang panahon with Action Melvin Tiero sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi, Happy New Year! Thank you, good action na Brian. Kagapi New Year, ini ato pinakuling lakat sang panahon. Iniraw 2022. Northeast monsoon o konamihan ang nag-apekto sa Northern Luzon. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental kag Bacolod City. Maka-experience ini sa kasarangan tubtob sa maglugalumod niya kalangitan. Kag may mga isolated lang kag mga mahina man nga pagulan, nga dulot man sang easterlies. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan. Ang nagayong probinsya sa kabugusan nga bayan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulubalod. Ang adlaw nagatunod alas 5:41 kay nakamagabutla alas 6:09 buwas sa aga. Ang atong temperatura naka-record kita kay na 25 ka naglabot kita 33 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat yung mga gabi, Silwan. Sir Melvs, Yes, Asubay. sini nga mga sinimana so far duwagin man sa mga nasiplatan abi nga posible malain lakat sang panahon. Base sa focus action bray kaga satellite image nato nagapakita, wala sang disturbance sini nga 2 to 3 days nga nalantaw naton magabuo o mahimo sa atong Philippine Area of Responsibility. May mga clouds formation kita po manifest na, kaga matambat kita subong kambyo into easterlies o kung hangin gikan sa Pasipiko na mainit-init o mapangpaang na nga klima nga ma-expectara naton kay nag-week ang aton nga natawag naton nga amihan action Brian. Wow, pulo padulong na nagili sa Marso kag summertime. Sir, katimprano pa no? So far kung nang taon naton na ang pagtugnaw o kung natawag naton nga cold front, expected nato na ara pa nagyapon galing subong naghihina o kung nag-weak ang aton nga frontal system nga nag-apekto na lang nga dito sa area sang Northern Luzon. So muna subong mga experience naton mapaang-paang kita pero expectaro nato na stop niya sa February action bray ang matugnaw nato nga klima. Aha, sige. Sir Mab, salamat. Mayong gabi, mabuhay ka, sir. God bless. Salamat action mga gabi. Yes, sir. Okay, pertigin man to mga kaksyon, ano? Ang lakat sang panahon subong diri sa Bacolod medyo mapaang-paang na. Pero hindi siya ikumpara mo gid sa summertime. Kumbaga daw may ara pa lang sang may mabugnaw nga portion, may mainit man nga portion mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige nga, ito naman ibalantayan, Action Oliver mga kaksyon. Ang heat stroke na naman, no? Hindi ka mo gid shadow pa init, no? Labi na gid sa mga outdoor nga mga trabaho. Dapat nga mangin mahinalungon kamo. More tubig, no? Sa matag adlaw nga tanan, inom tubig para replacement sa inyo sining grabe nga balhas mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sa mga utod tanga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 55 na subong adlaw Sabado kita, Enero 8 na 2022. Aksyon Firing Line.
Bukas na aton sa Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaaksyon. Ang text hotline naton sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Toblas Nueveng tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Puwerte nga hitabo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ginsurpresa kita sang ining krimen nga nagluntad kaina sang kaagahon. Humalin kagabi nga ginaligar may ara sang abduction sang apat taran ka mga persona kag ini nagkalasapwa na lang nga lunsay nga mga patay. Duha sa banwa sang Morsya, isa diri sa barangay Vista Alegre sa syudad sa Bacolod, kag isa man didto sa syudad sang Bago. Ginaligar nga ining apat ululupod nga pinangkuha kagabi sang salakyan kag nasapwa na lang nga wala na sang mga kabuhi. Aksyon Firing Line. Dugangan tana karon mga kaaksyon sa the update naton sini, although nga ti kaina halin sang aga tubtob sini nga hapon na lasa na diri sa Aksyon Radyo Bacolod, pero may ara pa sa mga kulang nga information gikan mismo sa aton sini nga otoridad because padayon pa man ang ila sini nga pag-imbestigar. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita, patay man gyapon Aksyon Olivero, isa ka tricycle driver didto sa syudad sang Bago, pinatay man. Aksyon Firing Line. Puwerte, no? Diri sa Bacolod nga mga balita, mga kaaksyon, sa sini mga tiniyon ang panibag-o nga kaso ni COVID-19 subong iyang adlaw. Maki-update kita diri sa lokal kay may bag-o naman subong nga report nga ginapagwa ang aton sa Department of Health. Mga kaaksyon, ang syudad sa Bacolod may ara subong sang kaso nga 37 pinakabag-o nga kaso subong nga adlaw, no? Ang 36 diri mga local case ini. Isa ka LSI rason nga nagdadangat ini sa 37. Aksyon Firing Line. Ang Negros Occidental may ara sang 23 kabag-o nga kaso ni COVID-19. Isa diri o kon ang local case diri 12, ang LSI 9, duha ka ROF, mga kaaksyon. That's why nga nagdangat siya sa 23 ang bago nga kaso ni COVID-19 sa Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban iyang balita diri sa syudad sa Bacolod, si Vice Mayor Elcid Familiaran nagpalayag nga hulaton ang investigasyon sang kapulisan. May koneksyon sining pagpamatay sang apat ka mga persona ngayon sila ginaligar may ara sang hindi maayo nga background sa aton sining nga sosyudad. Aksyon Firing Line. Ang mga balita didto iya sa probinsya sang Negros Occidental, provincial capital. Ang DSWD Region 6 mga kaaksyon, wala gali untat Aksyon Olivero nga nagapanagtag sang mga ayuda kaangay sang food packs sa mga nabiktima sang bagyo nga si Odette. Aksyon Firing Line. So diri sa taga DSWD Region 6, as long as nga kaya pa sang ila sini ahinsya kag hindi gid man dapat maubusan ina kay pundo man sang gobyerno, kag as long as kuno nga way pagid establisar rather balik ini mga biktima sang bagyong Odette, yara sila nga maghatag sang pagkaon mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ati maayo man, no? Kag ang probinsya sang Negros Occidental, ang DSWD gali sang Region 6 pabalo sa publiko labi na gid sa mga biktima sang Odette. Once gani nga nakakuha na kamo financial assistance halin sa LGU, hindi na kamo dapat magkuha pa sa DSWD. Nan. Kay kung kaisa ang iban gaduluble. Suno sa DSWD hindi nyo man pagdubliha. Kay para makatilaw man ang iban, hindi lang kamo ang nabiktima, madamo pa. Aksyon Firing Line. Nga may nagapang budol-budol pa da. Nano man naman, ipanghatag na sa waay, no?
Tiguro na talupangdan sang DSWD nga may ara sang makaduble, ang balila i-validate tani sang tudod-tudo. Kag kung ikaw, sigurado nga nakakuha na gidman, please, hindi na magkuha pa iliwat. Na? Mangin honest lang bala. Action firing line. Oy, si Vice Governor Jeffrey Ferrero nagpalayag nga mayoriya sang mga alkalde nga miyembro iya sang UNEGA or a local political party yang United Negros Alliance mga kaksyon ang nagaupod sa iya sini ginasuportahan nga amo iya ang BBM Sara Tandem para sa 2022 or May 9, 2022 nga elections. Action firing line. Ambal ni Ferrero siya nga ang BBM gid ako, no? Suno sa iya, may ara ako sang direct nga communication kay Bongbong Marcos nga posible kung magdaog ini siya, makapangayo kita iya directly sa iya personally sang kinahanglanon diri sa Negros Occidental nga din ita mag-agi pa sa mga pasikot-sikot do kaayad man no? Action firing line. Galing kay kon magkuha na inaabi, kon magpresidente ni na, di man basta-basta na lang nga sa gipang baton, guro katawag kung sila sinol action Oliver, no? Ipaagi, ginagyapon sa mga staff niya, no? Kaya ti presidente na siya mo, no? Pero tilang tawon ta. Kung nagasupport giman ang mga alkalde sang Negros Occidental sining UNEGA nga local political party, patimaan lang ina nga may ara sang pwersa si BBM diri. Pero kamo dira nga nagamonitor depende gapon sa inyo kay hindi man kamo ya hold sang inyo nga mga alkalde da. Action firing line. Hambal ni Ferrer siya kon sino man yang ginasuportahan ni Governor Bong Lacson ti iya man na iya. Pag gusto man na siya da kay why siya sang may ginahambal pa nga ginasuportahan kung sino ang presidentiable niya. Si Ferreria, BBM, Sara. Action firing line. Sige, La City, Uno na Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, pakishare lang sa aton sini nga live para magdamo pagid ang aton sini nga mga listeners, mga kaksyon. Manglugayawon ko anay didto sa iban nga lugar, mga kaksyon na. Gamay lang nga bulo balita to sa iban nga lugar. Kay pagbalik naton karon dugdugay, tutukan taning pinatyanay diri sa syudad iya sang Bacolod ang ginpamatay diri, no? Tutukan tani karon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Objection. Balanced. Action firing line. Diri ko anay yo, boperte man nga balita subong laktan ko lang anay ni sang kwan ha. Sang medyo payuhom-yuhom nga balita, Action Oliver. Kay didto iya sa may sitio Luwer, Barangay Manlapay sa Dalagita or Dalagite gali, Action Oliver. Isa iya ka puloy-an, daw mapati ka do hindi man pero natabo, Action Olivero. Isa iya ka puloy-an ang ginsunog sang isa ka amay sa isa ka bana nga gintawag sa ngalan nga si Jim Julin, 40 anyos. Wala trabaho. In short, tamaran. Action firing line. Gindakop sa kapulisan, ining bana nga ini, bangod, ginsunog niya ang iya sining nga puloy-an. Anong iya sining nga rason nga nga ginsunog niya, Action Oliver? Grabe maning balita, no? Abi mong balayan ni ugdaw gid ya. Ang nabili niya atop na lang nga nagahapa nga di mo naman napuslan kiti sunog. May asawa siya nga si Rosemary, 38 anyos. Ang rason kun nga nga ginsunog sang bana ang iya sinibalay sang kagahon kay wala siya, Action Oliver, ginpasakay sang iya asawa. Action firing line. Kita mo nga utok sang tao, no? Kagago gidya kasi utok tao. No? I'm sorry. Sang word nga gingamit ko pero buangit. Why siya ginpagamit sang asawa niya? Sinunog yung balay niya. Action firing line. Te ang kaso nga tubangon niya, arson kag violence pa against Women's and Children's Protection Act makaksyon bangod sa reklamo sang asawa. Te imagine mo na, priso ka na, dulaan ka pa, dula ka sa pamilya mo, dulaan ka pa balay,
kaluluoy kabataan. Bangod lang gid nga wala siya ginpagamit sang asawa niya. Tapos ang istorya. Action firing line. Dira lang ko basta mo. Kung kisa daw mabatian mo na sa mga drama, bla mga imagination sa aton sa mga scriptwriters bla, mga drama writers ta, mga movies naton, but in reality gakatabo na sa kalibutan ta. Kanubo sang huna-huna sa sining klase sang bana. Action firing line. Hay, nako. Sige. Ang ibang nga balita dito sa national mga kaksyon, bao 8 milyones nga smuggled sigarilyo ang tigayon nga nadakpan sang Bureau of Customs dito sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental, mga kaksyon. Action firing line. Ang ini nga mga sigarilyo, magamit mo man o galing wala sang nagakaigo nga dokumento halin sa pungsod China na naman nga may tatak nga Titan. Pero ang consignee sini amo si Seri Ray Viola. Sa diin ang nabutang sa ila sining report sang ginbiyahe ini mga kaksyon nga ang unod sa sining mga packages or ano nga mga kargamento amo ya ang furniture. Pero sang ginbukad sang mga otoridad, sigarilyo nga nagabalor sang 8 million pesos nga gusto kunta ni iposlit diri sa Pilipinas kag hindi sila makabayad sang balayran nila sang husto nga balayran. Action firing line. Ti atubangon gid sining nasambit nga si Viola ang Republic Act 10863 o kon ginatawag nga Customs Modernizations and Tariff Act, mga kaksyon. Ti dapat hindi lang nakikulo kaso-kaso lang, dapat pinahan gini kiti sigurado na gidman nga nagbayular siya sa sining nga Republic Act, mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang masubo naman nga balita for us sa dason nga simana because nga ang petroleum naton magasaka na naman. Sus por ay 2x2. Action firing line. 95 tob-tob piso, mga kaksyon, ang isaka kada litro sang diesel. 90 sentimos naman sa gasolina. Kag 80 tob-tob 90 sentimos naman sa kerosene, mga kaksyon. Ano na ning sitwasyon ta sini? Ano na ning anong mas-say di sa aton nga mga government officials sini? Action firing line. Oo, grabe naman nga pagsaka. Liwat. Why na ta sang mahimo sini? Ato bangon na lang nato ning kamatuoran nga kabudlayan ta. Action firing line. Sige, ang COVID-19 subong sa Pilipinas, mga kaksyon, wala pa sila sang report. Hulat-hulaton ta karon dugay-dugay, no? But according to World Health Organization, nagdangat na sa 300 ka milyon katawo sa bilog nga kalibutan ang natapikan ni COVID-19. Kag sa sulod gid lamang sang mga sininga sinimana Action Oliver, yara iya sa 135 million ang natapikan ni COVID-19. Nagapati sila diri ang WHO nga ini ang igo na ni Omicron. Action firing line. So may 34 kapungsod karon nga amo ni ang medyo malala ang sitwasyon kon COVID-19 ang pagahambalan. Hambal sang World Health Organization, hindi dapat magkumpiyansa ang publiko kay si Omicron, hindi man makabig nga simple lang. Delikado man siya, mga kaaksyon. That's why nga dapat mangin mahinalungon kita. Action firing line. Damo sa mga reaksyon subong sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga aristohon ang mga nagaguluwa sa ila puloy-an nga wala na bakunahan. May ara sang isa ka grupo nga nagrally didto sa DOH mismo sa national nga nagasinggitan angot sa pagpalayag nga kon dapat ipagwa sang husto nga report ang DOH kag wala sila nagapati sang ginatawag nga COVID-19. Sang gusto matabo sining grupo nga ipabalo sa publiko nga ginahimo gid lamang nga kwartahan sang gobyerno ang ining nasambit yang virus kag nagatindog sila nga hindi gid magpabakuna. Mga 18 milyones sila kuno kabilog nga hindi magpabakuna nga nagasuporta sa ila. Action firing line. Ti ila man na iya, may nagambal man gani nga di sila magpabakuna pero kung matapikan sila sa virus, gobyerno man ang kututon nila. Action Brian Warden. Action
Action Radio Philippine Standard Time la City Nuwaybe na sa aton sining nga pagpangalagad. Action firing line. Sige, balik ko diri sa lokal, Bao Kagina. Nakibot lang kita sa mga pinanawag sa aton to inform nga mayara sang duha ka persona ang nagkalasapwan patay didto iya sa kilid-kilid lang sang dalan dira sa barangay Blomintret, Banwa sang Murcia, mga kakson. Action firing line. Kag ini mga magpakaisa. Way lang dugay, may nag-inform naman sa aton nga may isa pagid nga nasapwan man dire sa may Vista Alegre, syudad sa Bacolod, nga mo ning ginakabig nga leader iya sang gang, criminal gang nga si Aki Quadra, mga kaaksyon. Action firing line. Kag pagkaulood to, may isa na naman ka-report nga may atuman to sa bago, kag sang gin-check mga kaaksyon sa Action Radio, confirm nga apat sila kagabi, allegedly, ang pinangkuha sining mga nakaarmado nga mga tawo sakay sa salakyan kag pagkaaga amo na ni ang ila sining sitwasyon. Action firing line. Now, may isa diri nga wala pagid makilalan ang iya sining nga ngalan, basi may update man kita subong nga gabi atong nakit-an sa syudad sang Bago, mga kaaksyon, ano? Pero ano gibala ang bag-o nga investigation sa wrong sang aton sini kapulisan diri sa syudad sa Bacolod? Unahon naton ang nahitabo nga abduction kagabi, which is ini may ara sang mga armado nga bitbit ang armas luthang, kag nahitabo ini sa lugar kung sa diin napaidalom sa area of responsibility sang Police Station number 7 sa paghinakop iyan ni Police Captain Elmer Bonilla, mga kaakson. Action firing line. Ang investigation kay na nagagwa mga ini sila pinanglagas pang iban kagabi, na ang iban sinakay sa salakyan. May mga linupok nga nagkalahinabo nga nabatian ang mga residente. Now, tonight, ano balang paribag-o nga pag-imbestigar sang kapulisan sa area sang Police Station number 7 nga diri nag-umpisa ining pagkuha sining nasambit iya nga mga persona kag nasapwan nga mga patay. Lines of firing line. Sa aton nga linya si Police Captain Elmer Bonilla sang Police Station number 7. Sir, good evening. Live sa Action Radio Bacolod, din sa Action Brian Morden, sir. Yes, siyempre, yung gabi nagsubukan sa kaya kapayungan siguro sa inyong program. Aha. Yes, sir. Salamat gid sa imo time. Kawalo ko masako ka. Bangod madako-dako ini nga balita nga dira nag-umpisa sa imo sining area of responsibility. But tonight, sir, gusto lang namon liwat mahibalan kung ano gid ang nag-umpisa bala kagabi, sir. Kag ano ang mga panibag-o nga investigation this afternoon in connection this crime sa imo sining area, sir. Ano gid, sir, kagabing nagluntad diri, sir? Kani action tayo kagabi no may area reported na action area station number 7. Kasi yung mga pasado at station ng report station. Aha. So, isigadat ko at mga hospital. Nagkatulit sa Pilya Home para makakagalidate sa yung report. Kaya, alit sa pagtaksin na galing ng pag-abot dito. Wala, alis sa ating kapulisan kahit dulong na. Kaya, wala sa mga tao na nagagawa. Okay. So, in short, nagkasambay sa for anak hour from Pungitas ang complainant. Pag wala, so sa nga gana, no? Ito lang barangay sa akin na ralix nga founded body dira sa may tuba. So, nagkatuto ka dito, kaging check kung sa area in isang station number 7. Pero pag tanaw natin is yan, gagawin sa iwasan station number 4. So, natawag kita sa IP, no, para ma-assist o supo para makandakan man sang kasi yakasupo nga investigation. So, dito sa time, sino na recover dito ang supo nga cartridges ang kalibra nanon. Aha. Kaya cartridges ang carbine. Okay. So,
Sa istorya natin ng Sopo, nag-process na galing sila sa facility sa Murcia. After which, may ato naman dito sa Gibraltar, incidente na natabo sa may banwa sa accident ang bago. So, atong tanan-tanan yung mga persona nga nakakita dito wala na sa kabuhi sa area ng banwa sa Murcia, pag-accident ang bago. Kamunin sa mga persona ang gintang adak dito sa Villa sa dito na Kunday. Okay. So, lately, na-identify na natin ang mga persona nga maagi man sa bulig sa iyakan ng munting application kung subong magpaboris na kaga bago piniti. Okay. So, ang iling balay nila, nakulit sa subong kay may taris na klase siyang suko, yun ang items na dito na dapat natin makandakan sa suko. Diba, si makabulig mo siya sa ipisudas niya kaso. So, yun sa mga witnesses dito sa crime scene na may mga armado ng mga persona na nagkuha. Kung galing lang kayo ng gigwa ko, no? Nakapalagyo ng isa, kaging lagyan ko sa labot tuba. Kaya itong isa, why siya ko na kuwan sa labot ng kapalagyo. So para all-in-all, apat yung sistema, yung incidentes niya kaya mga nasunod. Okay. Sir, ano gini ang nagkuha sila kagabi, sir? Pilagid ka sa lakyan. College na sa mga witnesses, may inuga ko, no? Nag-isa sa L300. Yung problema, sinigil-check natin itong hapon, no? Balik kita 19. Yung mga posibilid ng mga CCTV. Na nakabulig naman tayo sa atin, base mula ako nila sa vaccine speaker, ang iyang plate number. Galing kay kabalik ng Andrea sa sinasabihin dahil sige masyado ako mga tumuluyos sa par negative po sunday. Okay. So, karon sir, ining mga salakyan nga ini sa padayon nyo pag-imbestigar na locate na ini, may mga ideya na kita si Sir Sinima Tinion or wala pa? So, para sundar no, daw ito kita sa lead na kita para masibar email, no? Para kita sa pamilya, bakit kung may mahatag na information dito sa kamakasin na ginamit ito sa lang ibang pamilya. Ito na part, ito tiwaan natin yung masulbar niya kako para masayaan natin yung skis dyan yung kamatayin sa apat sa mga circle na walang kalamakay. Pero, tiklat-tiklat din ba, no? Tiklat natin ganun yung report si leader ni isang quadra group na. May isang diwakas na rin sa galing na apat sa dito. Yung tiklat sa gina sa database, niyari isang may leader sa Republic Act na 65, tatlo. Okay. Pag mag-ari ko dito sa kaso na robbery hold up. So, apat na dito na niya kaso. Amo na yan kay Aki Quadraya, sir, ang apat. Yes, Sunday. Ang kay Aki Quadra. Pero atong tatlo iya, sir, may mga warrant of arrest man to sila so far. Dali, yung takot natin sa atong kita system niya Sunday kung may nag-exist. So far, wala pa. Kita natin sa atong warrant of arrest kay Aki Quadra lang niya. May piling warrant siya nga apat sa bilog. Okay. So ang ining sila nga apat, sir, naga-exister pagin man ni grupo nila diri subong sa mga robbery hold up sa Bacolod or do katawhay man subong sa Bacolod? Yes, kabalo ka right, no? Na aton na pag sa mga different reports sila sa station. May nag-group niya legally ang grupo ni Aki Quadra. So kapag gawa ni Spider-Man, ginagsahan niya, no? So, isa pwede ka bagal niya, panahon natin yung pinanilig ng sa kay Spider-Man kay Tess mo daw mga 200,000 nito no kaya nga bill, so matakot ako. Okay. So, sir, kagabi, upod ginman sila nga apat. Ano daw sila, sir? May balay das lang nga ginaarkilahan or ano nga sistema liwat? Gusto lang namon iklaro.
Bali, may balay sila nga ginarkilahan dira. More than 2 months pa lang kuno na start. Okay. Ano sa mga neighbor dira, daw gabi na kagwa kasi may mga salakyan da, masali na parking, nagkakastor, sumagwa sa kan. Kaya additional na nila sa Hyundai, sarang kagabi na pag-check sa pulisan natin, 67, Aha. may nakita kita dito nga salakyan nga ito. Kaya na sinarap ng natin na kayaan. Dahil ko kaya katakot sa puna, ang iniinito mga sapphire nga Suzuki na recover natin dito sa Ugin. Sabi mo siya, karnak ko galit sa area sa station number 6. Kung recover na dito sa kagad, pag-recover sa ating kapulisan, so itawagan pa man po pulisang, ang station 6, kaga, siguro mga alas, siguro sa kagahon na kanina dito sa lakyan. Karnapan. Okay. Pero subong sir ining apat maybe kay udaway naging mantakbati pa sa mga robbery holdups diri sa Bacolod kag Negros. Anong paglantaw nyo sir? Nagapadayon sila ayhan sa ila sini illegal nga mga aktibidad, maybe gro illegal drugs sa isa ina sir sa ginalantaw nyo subong? Yung section ba no, muna ato nyo na tanaw nga ang gulo dira kay Tita Buluka naman. Nag-regroup ni sila no. Kaya na-consider din sa isang BCP ng criminal gang. So, simple, damang-damo naman ilang operation sa mga akyat bahay. Ang dahil siguro, nag-report, nakagtago lang. Nandun siguro, mga tanahon natin na, kasi ang partidahanan nila na mga constitution sa yung ginaawayan na nada. Kaya, nag-involve sa illegal drugs. So, sabi na nga, ang gulo sa mga kunday na tanong natin. Sige, ang rason nila. Pinagkanay ni sila. So meaning, sir, Kwan, medyo mga suspect nga ginalantaw nyo, diri ka grupo man lang nila abi. Doon mo na abi, ano? Isa pa ginakunday, basi kung may arab lang tao yung may kaya-kaya. Kaya nag-assumis para makakit lang sila. Sir, anong possible nga ini sila for hire man sa mga pangpamatay, hard killer, abi? Isa sa mga bagay na sila nga pag-atay sa pero kabudlayan na natin i-assess kung matutunan na kasi dito sa sudad sa Bacolod, huwag kabid man niya sa mga personalidad na mga katabo parehas sila. So, although nga nagawa na kama inuba pa, pero sa consideration lang na tagaan natin sa ating institution. Okay. Sir, previously, kadamo naging mansang may ginpamatay man diri sa aton nga ginpangwigit lang sa mga reclamation area. Diri kong kaysa atong upon nyo man nga pulis nga pinatay man nga atong diri sa barangay 38. May ginpatay man diri nga ulo ato sa barangay 2 ang lawas do ari di sa barangay 32 ano kundi ko magsala. Kagkadamo lang. Anong sa inyo paglantaw, sir? Ang manner of killings balay sir, the same or may mga diferensya? Lain-lain, sir. This time, siguro kung panahon mo, ang manner ng killing nila ay kumbaga na sinuli mo sila. Pero kung panahon mo ni siya, so lain siya nga kahit ang patay, kung may kainit sila kunday. I see. Ito, panahon mo. Ang iban nga niya, pagpatay na patay lang man arya kumbaga pagpatay sila. Balikan ta sa Sir Bonilla mga ka-aksyon, ano? Action firing line. Ini update na sa aton sining pag amat-amat pagwa sang ilang sining additional nga investigation. May connection sining pagpamatay sang apat magpakaisa paning duha di nga nasapuan dito sa Banwa sang Morsha. Action firing line. Si Aki Quadra certified nga may aras sang apat ka mga warrant of arrest. Anyways, balik kita dito sa imo Sir Kayna. Atong manner of pagpamatay sila, sir. Go ahead, sir. Sir Elmer? Yes, sir. Do ini do lain gidya sir no do inablang inagin patay lang na normal pero ari pagpatay niya do ginpatay pag gidya liwat do grabe nga kakig sir damo sina. Kumbaga matungambal ko namin sa mga patinadris lang sa Bacolod, may sinunod mo sila pero this time niya yung patay sila kaging lakta sa
buhat ng bakulod, no? Kung panahon mo daw, difference lang ang ginatawag. Aha. Okay. So ang mga pamilya, sir, so far nakapakadto naman dira sa inyo, sir. Sining adlaw. Subong ko sa ako itong pamilya, was no, paluwap naman kung hambal kasi mo pala kang mga kunday, basta kung may idea mas na, kung hindi mo sa sila yung mga remains sa ilang mga inapa. Mga kwan, sir, mga cellphones, may na-recover kita dira sa ilang mga puloy-an, sa iba ginatulugan nila, nga makabulig trace abi sa PNP kung sino mga textmates nila sini. Ang lawas ko ni Ate na kunday, may duwa to cellphone. Pero basa to, ambot ko ma-retrieve ko sa station for ang mga communication sa to cellphone. Pero amo tong hambal ko kami ng inasay mo, yung bala niya pwedeng pandaduhan kasi kay wala sa pamilya. Siguro kung mga bukong pamilya tawagan ko sa mga sa itong ibabalay. Sige. Dira lang kita anay asta, sir, ano? Mga evidence nga halin to sa mga suspect may ara man to, sir. Duway pagid, no? Do kahipid gid. Kada hipid Magluwas gid lamang dito sa Morsha may mana-recover maybe nga mga empty shells or mga kwan abi, mga liso abi, ano? Pero mga chinelas or mga panyo or so far duway, sir, no? Negative gid. Sige. Sir, mga pilayan ka tao gid kuno, sir, ang nagkuha man. Sa mga nakakita, no, more or less, lapit pulo, siguro. Sa duwa na kasalakyan, sir, ano? Duwa kasalakyan. Duwa kasalakyan. Kag mga armed men gid iniya. Grabe gid. Siguro, may mga armas sa sige. Sir Bonilla, salamat sa mga time, serbisyo tonight sa paghahatag additional information, may connection sining crime, sining adlaw. God bless to si mo, sir. Kag mabuhay kita tanan, sir. Yes, actually, may gabi ka mabuhay. Action Firing Line. Si Sir Elmer Bonilla maka-action sa Police Station number 7. So may pahirapan ang ila sining investigation kay inabalang una ang plate number medyo mabulubudlay. Wala sang CCTV gid nga maayad-ayad dira sa area. Pagkatapos wala man sa mga circumstantial evidence nga na-recover nila abi, magluwas gid lamang sa mga empty shells sa mga armas luthang or balines abi nga nagbilin sa area of crime or sa dira mismo sa crime scene, ano? Action Firing Line. Tilangan kung ikaw ang manugpatay, Action Oliver, tapos mutiro mamudyot ka pa nga mga empty shells mo, dilakat ka mo ya hayon-hayon, ya bala, kablas kabuhin mo so far, yun ang mga empty shells na mabudlay, mangginiya identify ko sinong tag-iya sina. Action Firing Line. May kung kada bakal mo dira sa gun store, kada liso may tatak na da nga mo nang ikaw nagbakal da kay nagro, guro sa mga panahon, guro masi maabot man na Action Oliver, no? Himo talaye nga kada bakal sang tawo sang armas mga bala ibutangan mo sang record nga si amo ni nagbakal sa amo niya mo ning tatak yaho pa mabulubudlay, no? Action Firing Line. Pero sa iban nga pungsod ginahimo na sa amo sina para ma-identify kung sino mga criminals mga nagahimo sa mga criminalities mga action. Pero sa aton Pilipinas mas mahapos pa yung corruption sang maghinimo sang maayo sa balibot. Firing Line. Sige, anyway, sa last 28 na sa aton sining pagpangalagad. Pagbalik naton karon digdugay makaksyon, ipasaysay ta kaksyon Alvin Graba kung paano gid ini pinangpatay ining didto ya sa bago kag subungman sa banwa sang Morsya, no? Ipasaysay ta si iya liwat paano na kahibalong mga residente kag I understand ang Bago City may ara na sang identification sang didto nga nakit-an man sa ila mga kaksyon. Pinapagbalik naton rat sa dahon naton sa aton sini lapit isa ka gatos nga nagalantaw sini Matinion. Hindi ka mo magbiya dira kay dungagan ta information sa inyo karon dugay. Pero antes pa naman ang tanan DTX 500 capsule o galion ang pag-inom sini sa matag adlaw nga tanan kay may 3 ka anti-diabetic properties, charting nga nagapanubo sang glucose kag visin nga nagakontrolar sang imo blood sugar kag polypeptide nga may ara sang kangay nga epekto sang insulin mga kaksyon. Ini ang DTX 500 capsule. Objective, balanced discussion,
Fearless comments. Action Fight! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tumakami nga evacuation. Yes, Maayong gabi lang sa mga utod ta nga nakatutok na. Ay Tita Idario Sora, thank you Gid. Hello. Si Madeline Trinidad, hello classmate. Action Bry, watching here si Palay City, God bless. Classmate ko ini, ano? Paki-chat video na lipat man taba. Si Margie Aquino Araman. Salamat kay Tita Ida, nagpadala sa 99 stars. Rodora Villanueva, good evening. So Brian, watching live lang kami diri sa may DC to Region Pearl, Alihis. Liog lako Tamyaw, Danila, Azuelo, Eric Villanueva, gapamati gid sila sa imong program. Salamat. Connie Laparan, Action Brian, Tamyaw ko Family Laparan, Labanyego, kag Ispa Risha, and gatamyaw ko nila paran sang Pandanon DSB. Alex Fuentes Araman, si Nora Villalon, salamat kid. Connie Dormitorio, good evening Action Bry, keep safe, God bless, monitor lang. Novi Magapan, Emma Alcuela Curlstrom sa Sweden. William P. Will Araman, good evening, God bless. William Carmilotes monitor diri sa Bahrain, stay safe, taga Bacolod kag Negros. Salamat. Fernandez L. Eric Araman. Barayuga Ray, naga-monitor sa Barangay Pandanon. Si Melvin Piñafiel Araman. Angela Gayondato Castillo, naga-monitor sa Bangga Tutong Barangay Felisa. Arceli Toreno, Happy New Year Action Bry sa tanan nga staff sa Action Radio. Arceli Torino sang Kumaliskis. Bauti salamat gida ka barangay ko ni. Yvonne Boucher sa nagamonitor man dan sharing, thank you gid. Mila Paternal, Thea Kim, Linlin Tising sang Manila, Quezon City. Araman si Baryoga Ray, Baskoglo, Dibray daw sa drama lang. Rochelle Fulgencio Susana, evening Action Bry, gamonitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Ha? Si Ana Sinoro, thank you gid. Bambi Sirano Defensor sang East Homes 3, Barangay Estefania. Si Jason Katubig Suelas, Helmond Garbanzos. Ba, kumusta sinong Helmond? No? Nag-monitor good evening, Sumbray. Ma-bike na lang ta. Amo ni ang fuel perme. Gani. Husto, ginanong Helmond. Ma-bike na ta, maka-exercise pa ta. Oo. Si Ana Sinoro, mga repertere. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain. Why? Ara na. Si Janilo sa Zino, good evening sir, buang guro to nga bana, mayo na si Raban man. Si Nianyo Lench Araman, Manjo Arniho, Kativer, Elizabeth Gamala, nag-monitor man, God bless. Thank you again. Paul Spat III, Jocelyn Libon Dispoho, Christine Minies Villalubos, Christine Piera, Action Bry, may gabi, monitor lang kami di sa Purok Boyunan, Barangay Tampalon, Cabancalan City. Tamyaw lang ko, Family Piera. Okden na, sige. Si Aprik Manda Uya, si Diding Alohamiento dira sa Pontevedra, thank you, Gid. Joshua Bia, watching from St. Peter sa Barangay Tangob. Veronica Santillan Manukan, Smile Albanese, unsolved case na naman ina, sir.
daw amo. Myla Pilor Primavera. Thank you, Gid. Kingdom ni Agarta. Grabe, Action Bray pa, shout out naman kay Carlo Kaindok sang Saudi Arabia. Fatima Sales Araman, smile, ambal niya. Okay, thank you, Gid. Nancy Sugilon Canlas. Si Nonoy Castañeda, Action Bray, good PM. Correct again, politicians doesn't care about the increase of our petroleum products. Kay libre ang paggamit nila sang salakyan sang gobyerno, bisan sa ilang mga personal needs. So wala sila pake. Gusto ginaya. Michael Ramos, live from ground, Puente Villa, Kahirop Homeowners Takuling. Okay. Si Aro Ortega Araman, Ashley Oiko, Rowena Castillo de la Cruz, Action Bray, good evening. Nagamonitor sa Purok Masagana Barangay Size. Arnie Martinez Palian. Si Jensky Mayag, Sir, paano ako makapuli di sa Bacolod? Ano mga requirements? Ari kami sa Manila. Pero sa may San Enrique ko gapuli, ano mga requirements ng LGU sa San Enrique? Ati, pag umpisa buwas nga adlaw, Domingo, kung magpuli na kamo di sa aton, dapat may negative RT-PCR test result na kamo. Halin dira sa origin. Ang ispas ninyo, vaccination card, kung may ara ka, bakunado ka, nakapabooster ka na, dapat ma-provide ka magyapon negative RT-PCR test result sa probinsya kag Bacolod na. Kung wala kay nog pa RT-PCR test, pag-abot mo di sa Negros, pwede ka di, pero mahulat ka sa pagwa sang result kung pila ka adlaw. Sa Bacolod ya, wala ko kabalo kay do wala sila naghambal nga may free di sila ya. Kay sa probinsya may free nga swab test, pero ma-wait ka until magwa ang result. Namo sina, no? Sa Bacolod ya, wala sang libre di. Si Madam Virgie Olpinda, naga-monitor man sa Silin Home. Stay safe and healthy. God bless. And your family. Thank you, good ma'am. Si Christy, good evening, Sumbray, kag sa tanan nga staff sang ARB. Salamat sa mga drama, sang Umbra, kag Boboy Kargador, ga kompleto kaadlaw ko. Wow. Amo nang nami, gidya nga apag-appreciate. Malingaw ka na sa drama, ma'am, no? Action Brian, good evening, halin kay Jen. Mangayo kami tani bulig, contact sa Sineco. Kay sa Kalong-Kalong Zone 4, Barangay Singkang Airport, naglupok naman ang transformer. Tina-blackout gid. Na-blackout gid kami di. Nagatawag kami sa emergency hotline ka Sineco, telephone and phone number, hindi makontak, busy ilang line. Kalong-Kalong Zone 4, no? Sige, i-text ko na lang ni sila directly, Kaya hindi ko bi otorisado, Sir Jen, nga Ma'am Jen, nga maghatag sang number nila. So, i-text ko lang ang inyo sining lugar, Zone 4, Kalong-Kalong. Sige. Elvira Hilogo, Action Brian, greet anak ko, happy birthday, Vera Hilogo. Sa Buena, Besuena. Thank you, Ged. Larry Humayaw, gamonitor sa Gardenville. Araman si Fukuda Eleanor. Happy New Year da si mo, ma'am. Stay safe, Ged. Thank you, Ged. Bago ka lang nakamonitor liwat, ma'am, how? Busy siguro si ma'am Eleanor ay. Si Ralston Zaragoza, monitor man. Ari man si Sir Ralston, no do bago man siya nakabalik maniwat. Sige. Relax lang ko. Pagbalik ta, dako nga balita, pagyapon ipalayag ta sa inyo. Hindi ka mo maghalinda, ha? Hindi ka maghalinda kay para ma-inform ka mo mga kaksyon. Dashiti 38. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kasi dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasi Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, And more than Action Firing Line. Aksyon na Joe Philippine Standard Time, La City 48 na. Halin sa kay 6353 hamak mo daw mano sapat lang ang tawagin patyon nila Action Bray. Nga gamay pa sila ginahalungan ginaluguran wala kamo maluoy nga mga kriminal. Sikurit niya sang Ibibagalona na hamakon mo na, no? Action Bray, evening, Omicron virus dapat ang wala nakapavaksin sa mga LGU employee sa Bacolod. Aksyonan man sang officials. Kabacolod, hindi pagpa-reporton sa ila trabaho nga wala vaccine card.
kay kahaladlok. Ay tuod, abi check tani dason bing sa Lunes, abi kon pila pa ka empleyado sa Bacolod nga way nakapabakuna kag anong rason? Action firing line. Sige, dali gid lang. Bray, from 2623, obvious mga pulis nagkuha sila kay basi time na i-silence sila. Wala magpatay, wala nga magpatay kay isog nga nagsulod sa house katawo kon hindi otoridad. Galing way gitaya kwan sini, way gitaya sang witness abi. Action firing line. Action Bray, good evening. Monitor lang ko sa Action Radio Yolanda Pasamante. Sige. Ngayong gabi Action Bray, mangkot lang ko diriya sa Amon sa La Castillana, wala pa gid Japo nakapanghatag sang calamity. Amo-amo man dis Bacolod man. Ang iban subong way pagiman kay basta gani gobyerno gina-process pa na. Action firing line. Pero kon personal nga hatag ti ora mismo ara ina na. Action Bray, good evening. Palihog tamyaw kay Nestor Iresilia, kay idol kani Nestor kagasawa niya Rebecca Gigira sa barangay Bagaa Sinigaran. Salamat gid. Porti man tong sunog Sinigaran kagabi no. Sobra man 300,000 ang halit sang kalayo mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, check na ko at this time sa Action Alvin Grava dito sa Banwa sang Murcia, no? Ang abduction kay na napresentar ta na sa inyo kung paano nagkahilahinabo ini kagami. Now, ano naman iya ang nagluntad dito sa Banwasang Murcia? Paano ini nagkalasapuan ang mga biktima, mga kaksyon? Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Ang report Action Alvin Grabag na dulong sa aton sang D3 Bio, dugang proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. Action Alvin, mayong gabi. Aksyon, Brian, good evening. Again, konfirmar ni Murcia Deputy Chief of Police nga si Frankie Pasyente nga ining duha ka mga persona nga nagkalasapuan kagina sa area sang Hacienda Josepa 1, Barangay Puruklango, Barangay Blumentritt, Banwasang Murcia. Dun sa mga miyembro Action na Bray, sining Ake Quadra Robbery Group nga nag-engage sang series ang pagpangawat sa syudad sang Bacolod kag iban pa nga mga illegal activities kaangay sang illegal nga droga. Sa pinaka-latest Action na Bray, kag base man sa pagpangusisa sang Murcia PNP, ginpahayag ni Police Lieutenant Pasyente nga hindi magdubo sa lamang ka mga persona ang nagpatay kanday Jondel Raffles kag ang iya sini nga pakaisang si Lionel Raffles. Ini sila dun sa mga residente sa Purok Buniraw, Barangay 1 diri sa syudad sa Bacolod. Now, sa initial diri nga pagpangusisa pagid ni pasyente sa pamilya Raffles Action na Bray, pila ka mga persona ang nagsulod sa boarding house sa apartment kag didto ginkuha o kung ginabdak abi ang magpalakaisa upod sa isa pagka persona nga sakay sa puti nga van rekta didto Action na Brian sa Hacienda Road sa Hacienda Josefa 1, Barangay Puruklango, Barangay Blumentritt, kag ginluthang dito Action na Bray. Sa diin ini si Jundel ang nasapuan sa kilid mismo sang kampo nga may madamo nga pila samtang ang inyong pakaisaya si Lionel nasapuan sa sulod sang kampo ginabulubanta mga 10 to 15 meters gikan sa patay man nga lawas ni Jundel. Now ining duha action Action Alvin. Yes, Action na Bray, no? Ining duha ang lunsay nakaangkon man sang apila sa ila sining lawas kag ginpaklit pa Action na Bray. Sang mga suspect kag diri na ginlutang din na recover diri sa lugar sang incident ining batilyo sang caliber 45 kag 9mm Action na Bray. Na recover man ang 380 subong man ang bala man sang carbine Action na Bray. Sa karon suro diri kay pasyente nga may persons of interest na ang mga kapulisan apang nagpamalibad
sa paghatag considering nagkapadayon pa ang ila sining investigation and as to sa motibo action by sa pagpatay dulo diri kay pasyente, dinalantaw nila ang pagka-miyembro bala sini Action Abray sa Aki Quadra Robbery Group Action Abray. So paano nila nahambal nga may persons of interest na sila, Action Alvin? In what way? May ginalantaw man sila diri kay suno man sa pakigaangot man sa mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod, subong man ila man ni pahayag man nga may ara sila persons of interest Action Abray. Ini first time ko nabatian sa pinakadamo nga mga cases of pamatay diri sa Bacolod. Subong ko nakabati nga may person of interest ang Banwasang Murcia. Action Alvin. Once magambal kita nga person of interest, meaning may ginasumay na sila subong kabay pa. Ano? Yes, Action Abray. Gusto mo ba pamatian ang pahayag ni pasyente? Mamati kita. Kinanglan din. Ari Action Abray ang pinaka-latest pahayag man ni pasyente. Mga investigador, nagbuwa din nga yung gumakamara nga biktima sa kondit dahil sa tayo ng kumigtas nila sa hapuan kay Aki Quadra Group, para Group. So, ano naman subong, pinapangita na dahil naman subong investigation kung sino ang mga posible nga nag-imos mo sa akordis pamilya, yung minsan alam din sila tunga din ang istaran sa Pilya Homes, no? Subdivision. So, ipangitan na sa magkagaon, dire na kita na sa aga na kaya ng duwa, dire sa amon sa Banwasang Murcia. Sir, sa initial investigation sa mga kapulisan, ano gid ang pinaka-motive diri nga aging patay ni sila sa ganting ining duha sir bilong sa Aki Quadra Robbery Gang Group? Ito siguro sa mga pagkakasubong tao mo ito na may mga kasi din do pinapakonfirm ko pa kung hindi ng gas kaya dahil patay na sa product binarik doon according sa pagkuha naman kasi information nito man confirm ito. So napakuha ko pa sa buong din nga area ang information na sulod na may patay sa product binarik doon nila. May possibility nga nagparik doon pero basta ko nagbagot man hindi pa na isa mong konfirmado. How about ang iya pagkaisa sir? At because nga mga lupot na sila sa pag-imo kung krimen man isang mga nagliligat pamuna ang nagagawa sa bunga ko na gamot ang ilas nga mga itong biktima sarito na sa Bacolod sila ng mga activities sa ang motor napping tulad magbalik sila sa puwan sa drug trade. Is there any possibility, sir, isa sa mga rason nga aging patay sila because of these illegal activities like the illegal drug trade, sir? Yes, isa ko na sa nagtaon kong ang gulo. Kapag ko may mga magbilang yan na may mga dintang utangan sa drug ko na mapairan. So, ang balo sa muna pagpatay pagamdak sila. Kung ilang taon tagid, sir, sa klase sa pagpatay sa ila, pila, sir, ka mga tao o persona posible nagpatay sa ila, sir? Kordis na pamilya na gabi, lima ko nung tao magkakap sa balay, pero may aras na lang ko na mga kordis sila, may nabilin sa dalawang mga tao, pero hindi na maisip mga bilang matulong. Dito na lang, sir, no? Aging tanuhan sing perpetrator, especially sing nagpatay sa mga victim. Gidya sa Blooming Creek din tala, sir, no? Oo. Bali, ang isa, Aksyon Abray, kabahin lang iniisang pahayag ni Police Lieutenant Frankie Pasyente kay siya mismo Aksyon Abray nagapati nga may posibilidad
nga nalink man ang ining magpalakaisa sa illegal drug trade action na bribe. That is why ini siya ang gilayon nga ginpatay action na bribe. Kagabi to, ano to, mga residente sa lugar, kabati gid mga linupok, Action Alvin, no? Mga kaagahon na mo sina? Yes, sir. Actually, action na bribe sa atubang mismo sa ila sining lugar, particular dira sa area sa Hacienda Josefa 1, Barangay Blumentritt, adjacent lang ang pila ka mga kabalayan. Personal sa pamangkot ang isa sa nakabati, although wala na siya naggwa sa ila puluyan, pero madamo sa mga lupok ang ila sining nabatian. Action bribe. Porte, no? So, ang execution dito, no? Ang iban guro, ang kay Aki niya, tilinagsanay paning natabo kagabi, no? Sa may Vista Alegre. Correct, action na bribe, no? Isa pa na, kay rason diri, kay suno gani kay pasyente, nga anyway, ongoing pa man ang ila sining investigation, at the same time, pagpakig-angot man sa pila ka mga otoridad, partikular, ang mga kapulisan, no, diri sa siyudad sa Bacolod, kay joint investigation na ni ang paghimuon action na bribe, especially dito sa siyudad sang Bago, action na bribe, no, kay man may identity na action bribe, ining si alias Kugan. Ini siya paagi man sa pinaka-latest diri sa pahayag ni Police Chief Master Sergeant Hope Ugares. Amo ni siya ang investigator on case. May angot diri sa natabo man o kung napagkasapo man sa bangkay sining ni Rene Boy Gasilio. Action Alvin. Action Alvin, ihatag ko na ba Action Dale Abe kay may additional siya nga mga pamangkot dito sining hapon, sining gabi. Yes, action na bribe, no? Pero dito lang ko Action Alvin Abe sa pagkasapo lang sining kay Rene Boy, paano ni siya? Di ni siya dapit man. Actually, sunod diri kay police or rather kay Police Chief Master Sergeant Hope Ugares action na bribe nga una diri nga patawag sila o kung tawag sila action bribe, ang ila sining presensya in relation diri nga mga alauna imedya kay nasang aga nakabati sang madamo man nga lupok ang pila ka mga residente. Actually 200 meters ang distansya action by gikan sa lugar sang insidente sa Purok Malipayon, Barangay Atipuluhan sa siyudad sang Bago nga sa diin sa babaw bala ayon sang sining irigasyon nga ginasining nila diri na nasapuan ang patay nga lawas sa sining ni alias Kugan o kung si Rene Boy Dasilio kung sa diin suno diri sa iya nga may mga pilas na ang biktima sa iya sining kalawasan nga ginatunaan sang iya sining kamatayon action na bribe. Ari ang pahayag basi gusto mo mamatian man ang pahayag. Sige. Ni Police Chief Master Sergeant Hope Ugares. So, upon sa mga investigation sir, no? So, according sa mga witnesses, isang nakabati sila sa mga nilupo, nakita nila sir, no? Nga may harako na sila sa salakyan nga nag-hazard, nagasiga ng sugasan sa pirid sa highway mismo. Mga more or less 200 meters away sa ilang position sir. Ano nga sakyan ni sir? Hindi sila sir kaano sir, no? Pero ang ilang ano sir, butaas ko sir, kasi ang suga, abla sir nga nagasiga is apat sa bilog sir, nga nag-hazard. Sir Alvin? Action na bribe, no? Kabahin lamang inisang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Hope Ugares. Kaya mismo action bribe nga nagpagpakigaangot man dito kay Police Lieutenant Frankie Pasyente. Kaya diri naman na hibaluan action bribe nga ining biktima nga si alias Kugan action bribe ang isa sa mga ginabdak kagabi dira sa area sang Barangay Vista Alegre. Kaya dito siya gindala, kag dito na ginpatay action by kag ini membro man sang Aki Quadra Robbery Group action bribe. So may posible ang nagdala ni sa iya to sa Bago, Innova, ang sa Morsya iya van. Damo na action Alvin, ano? Oo, pero hindi niya ganito ma-identify kung bala Innova man, pero hindi niya masyado kasana gabi kag naka-hazard gabi action na bribe. Puwerte, no? Sige, Action Alvin, salamat, may gabi. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas,
labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang balita na aksyon Alvin Grava dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Puwerte yang mga pagpamatay sini mga kaksyon. Anyways, nakilala na ang sa bago man. Check na to na bis Action Dale Salazar regarding sini kung paano ini nakilala mga kaksyon. Kag may pamilya nga nagpadulong dito sa nasambit nga lugar. Aring aton sini nga patrol sini matinion. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Dale, may gabi. Action by mga around 4:30 subong lamang nga hapon Sabado nga adlaw sang mayara to sang nagpadulong si Rowena Pescante. Rowena Pescante, according sa interview nato nga pulis ang bago PNP nga Police Staff Sergeant Armando Araw Jr. nga tuno si Action Brighty siya ini ang pakaisa sang isa sa mga biktima nga nakita andra lang ang patay nga lawas sa bahin sa irigasyon sang Purok Malipayon Barangay Atipuluan syudad sang Bago kinasang kagahon aksyon Brian. So according diri kay Sir Araw nga ti investigador man siya sa Bago PNP pero lain man niya Action Brian ang nagkatutok kadala sang kaso sining nakita andra nga bangkay kinasang kagahon pero siya ni kay nag-accommodate sa kay Rowena Pescante nga nagpakilala pakaisa sining biktima naging kilala Action Brian kay Renny Boy Dasilio. Renny Boy Dasilio, 30 years old, single kag residente man sa syudad sa Bacolod Action Brian. Anong barangay sini? Dito man Action Brian sa may Vista Alegre ang ginbutang address sa Blatter Entry sa Bago PNP. Dito bala sa ginati nila boarding house kundi sila allegedly una nga gin-attack. Pero ang pinaka-exact address niya, why man napalayag Action Dale? Action Brian, pero ini si Rowena Pescante from Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Ngati according diri kay Sir Araw, ang investigador man sa Bago PNP, nga wala diri kay Action Brian sang ginikanan hining biktima nga nasapuan dira ka inasang gagahon sa may syudad sang Bago. Nga wala kagabi may nabatian nga mga linupok pag dito na may nakitaan man isa ka vehicle na wala ma-identify and then sa uli nakita nito ang bangkay ni Renny Boy Dasilio Action Brian nga may igo man sang pagluthang sa nakailan nga bahin sa nga sining nga lawas Action Brian dito sa gihapon sa may syudad sang Bago ang bangkay sining biktima Action Brian. Sabay naman diri sang magpakaisa kay na-interview diri naton ang isa sa mga himata ni Lionel Raffles nga may Action Brian sa mga bangkay nga nakita nila sa may Banwa sa Musya. Nagpadulong kita sa may Purok Bolinaw, Barangay 1, Bacolod City Action Brian kay sa higad malanggali sang dalan ang ilang sining balay. Action Dale, i-hold lang ang Action Dale, babe. Ibo ka na yung commercial ko, ipabati na ng interview sang pamilya ni Raffles. Action Dale, okay lang? Yes, Action Brian. Sige. Report alin sa patrol ang kaksyon nyo. Action Dale, sa lazama kaksyon sa rin kami nga bahin sa Pinas, labuton ka sa ang balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Mayagid kinalambot ni Action Dale Salazar ang pamilya sining magpakaisa nga Raffles mga kaksyon. Action Firing Line. Hindi gid ka mo maghalindira kay pamatian ta kung ano ang ila man nga pagkilala sa ila sini nga pamilya kung nga pinang patay ini. Action Firing Line. Ipaplastar ta na karon balik Action Dale Salazar ginpauna talanto ang identity sang nasapuan didto sa barangay konsyudad sang Bago. Ang pakaisa from Barangay Banago but according sa pila ka mga reports sa early pakaina, ganing nasambit nga taga ining napatay sa Bago, taga Barangay 35. Action Firing Line. Gina-check ko man gani si Barangay Kapitan na Miranda sa Barangay 35 mo kung kilala niya ini nga nasambit nga persona mga kaaksyon. Pero ini nga bahin sa aton sila nga pagpangalagad, ginadulong. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Jerry Azero Jr., taga Barangay 35 na siya, Action Bray. Okay, sige. Ana Sinoro, amo na nga damo, napatay sa drugs damo, pagidya user kag addict, gani man, no? Leia Younger Esquivel, good evening, Sumbray, monitor from Talisay, keep safe everyone. Si Ana Sinoro, sige. Nora, okay, nabasa ko naman, no? Okay. Si Nora Villalon, grabe balita, Magsumbray, di lang pinaangkas. Pangit siguro motor niya. Si Rochelle Evangelista Araman, nagamonitor sa Barangay 14 Dawis. Thank you, Gid. Jimmy Senior Latido, Action Bray, monitor kami Mrs. from Purok, Kawayanan, Barangay Mailom. Si, si Baryoga Rey sang Pandanon, mga Panyapon, Subong. Thank you, Gid. Almira Lima Lazarte. Sige. Balik ko na ginugay, ang mga viewers na dira, digid maghalin ha, kay interesting sang next nga story. With Action Dale Salazar kay naistorya niya ang pamilya gid mismo. Sining mga nagkalamatay, lain man ni kagina, may lula to, subong mga pamilya pagid nga iban. May magpakaisa mo, imagine mo na, magpakaisa iya, dungan nga pinangmatay, no? Georgia o kon Georgia Gargasira, nagamonitor man. Action Brian, kabuhi baylo basta magsulod sa indi amo nga gawi. Wow. Las 8:11 na. Balik lang ko ha, pakishare lang. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung may kumakaat na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan. Action Firing Line. Tamyawon talang anay mga utod na good evening Sumbray. Ginatamyaw ko lang sang maayo nga pagpamati si Mama Rosemary Chavez sang Santo Malino, La Castillana. Naga-monitor gid sila subong. Salamat asawa yang nga si Lady Lee Chavez. Salamat gid sa pag-monitor. Galing si Sir Way na mention nga lang niya. Okay. Bray, kilala ang van nga Nissan Orvan. White, ginayos ka. Okay, sige. Thank you, gid. Sa mga information dire, no? Sige. Hindi ko gid babasa ng ibang kiwaitan ni ebidensya. Ano? Action Firing Line. Pero hindi lang ma-meet lang name ko. Amo ni number ko. Okay. Sige. Thank you, gid. Kwaon ko ni number mo karon. Thank you, gid, sa mga information. Alindira, may mga ara sa naghatag information, may connection sa napatay dito sa area sang Bago. Action Firing Line. Naka-kuan manigali siya, nakalagaw-lagaw man sa Golden Field sa una. No? Nagatulo trabaho man da. No? And, medyo may problema sa pamilya man gali ni. Abandonados pamilya. Thank you, good sa information, pero based na rin sa kapulisan. Action Firing Line. Si Paul Kenneth Rojo nag-monitor. Action Bray from Talisay City. Gloria Imanse Araman, si Merly Gonzaga, mati ko programo firing line. Sige, thank you, good. Liberte Biniten Obaldo Araman, Ronnie Gordon. Sige, salamat sa inyo. Balikan ta sa Action Dale, Siri Material, 8:26 na mga ka-action. Action Firing Line. Sa aton nga linya Action Dale, Salazar, balik dira sa imo Action Dale. Action Brian, nagpadulong ang patrol diri sa area sa Purok Bulinaw, Barangay 1, Bacolod City. Kaya muna siya ang address ang isa sa mga nakitaan nga bangkay dito sa area sa Banwasang Murcia, kinasang Kagahon Action Brian. Sa pagpangusisa natin dito sa area, nakitaan natin dito sa may kilid sang dalan si Shirley Galon na Action Brian. Siya nigali ang lola ni Lionel Raffol. Si Lionel nga isa dito sa mga nakitaan sa Banwasang Murcia. Si Shirley Galon Action Brian, daw siya gini ang dako nga kabahin balak sa pagpadako. Siya sining apo nga si Lionel Raffles nga 26 years old pa lamang. Nga according diri si Action Brian, ang iya sining pananaw, nagapati siya nga base na ulamid lamang ang iya sining apo sa mga krimen, no, nga nagluntad diri sa may siyudad sang Bacolod kag dasapon dito sa may Banwasang Murcia. According diri kay Lola Shirley Galon Action Brian, wala gid sang bisyo according siya nga sining apo nga kung illegal nga droga ang paghahambalan, wala nag-usas ng droga, kagaya sining gina-claim nga wala man nagabaligya sa illegal nga droga action Brian kag kung ano pa dala nga mga bisyo, no? So according diri kay Shirley Galon nga action Brian dira sa may Purok Bulinaw, permit dira gali nagapuli-puli ining biktima, no, kay nagaupo din siya sining amay nga nagatrabaho sa ka fiberglass dito sa area sa barangay Bata. And then ang iya sining wife Action Brian ni Lionel taga Purok Sigay, Barangay 2, kag ginsaysay man diri sang lola nga sang time gid Action Brian nga natabo ang abduction. Ara man tong iya sining wife dito sa may Vista Alegre, pero ang palayag sang lola ginpasulod ang mga babayi sa ka kwarto dito sa may Villa Homes kag ginlock Action Brian kag amo ni natabo ang abduction. Tatlo ka mga lalaki kag no kinasang aga sa may suba si Aki Quadra Action Brian. Kag ginapalayaga diri ni Lola Shirley kay nagatrabaho ni siya Action Brian sa Barangay 2, no,
no, si Shirley Gallon. Nga according siya po involved man sa droga, nga sini nga po siya mismo tani mapadakop sa pulis, no, kay ti daw mahuya man siya bala, nga nagatrabaho siya sa Barangay 2, tapos mayroon siya sang apo nga involved sa illegal nga droga. Nga po nga sini nga pagpati, nga buotan nga nga po, wala sang pamahog na nabaton action Brian antes ining insidente nga abduction. Kag ti ining si Lionel, mayroon sang 3 ka mga kabataan nga mga minors sa action Brian. Isa ka lalaki ang pinakamagulang, kag babayi ang sunod, kag agot ang isa man ka babayi nga lunsay tanana, mga minor de edad action Brian. May kabataan, ang isa lang, ang isa ya? Wala action Brian na mention, kaya according din ni Shirley, no, ang sa side lang niya siya ni Lionel Raffles, kay lain naman ta kaniya ang do nga magpakay sa direction Brian si ano ni si Lionel kag si John Del, no, pero ang iloy ni Lionel ang siyang bata ni Shirley Gallon nga aton sinina interview, kaya ang suludlon pag action Brian ang balay ni John Del wala na kita dito nag-swing sa talom, kay medyo ano tong lugar mo ni kita to familiar action Brian, kaya ang balay ni Lionel Raffles siya daw rin sa roadside or kilid sang dalan dira sa may Purok Balinaw antes ang Taytay, no, dira sa area sang Barangay 1. So ang mga action Brian ang palayag din ni Shirley Gallon nga ti according din siya hindi man niya involved sa naman nga mga illegal activities sa sining apo, kag according siya ti daw separate mo ang iya sining mga ginikana ni Lionel Raffles, no, Bulagay action Brian, kag nagaupod na niya si Lionel siya sining amay nga upod nagatrabaho isa ka fiberglassan dira sa area sang Barangay Pata. May trabaho ginman gun kal lehitimo ini. May trabaho action Brian, kag according kay Lola wala man niya kagi preso ang iya sining apo, kag wala man sang record nga malain sa area sang Barangay 1 or Police Station number 2. Amo na yung sining pagkilala siya sining po action Brian, kaya actually kahapon pero action Del may ideya siya nga nagaupod gili sa grupo ni Aki Quadra. Why action Brian, wala siya sang ideya, no. Kaya ko siya ti clean record kani ambal ni Lola mo hangya sining po siya sining pag pananawak sa Brian, kay since gawig man no nga matinuig nga siya ini ang nagpadako siya sining apo action Brian, nga daw tinga nabato naman niya ang ini nga insidente ang gindangatan sing apo, kag pero ang ginpangabay na action Brian kung sino madaling suspect nga kung tani kung may violation gid man ipapreso, no, nga para sa preso 1 siya ang iya sining ending action Brian, kag ini dira sa may sa puwan sa katubuhan. So according diri kay Lola kagabi gid action Brian ato lang natabo nga abduction kay nakabaton sa report mo dasig-dasig man sila dito kadto sa may area sang Barangay Vista Alegre, kag gin-inform sila mo nakagang purpose sa direction Brian baloon to base bla gin-remit lang ang mga gin-abduct sa mga police station. So gin-check nila ang police station number 2, 4, 5, 6, 7, 8 kag ano pa din nga mga police stations dito sa mga syudad, kay ti am na missing kaya binila gin-remit na action Brian sa presohan. Kag kagahon na naka-receive sila information na may nagsapon nito nga lalaki sa may suba dira sa may Vista Alegre action Brian, kag di mo to na-confirm nga hindi ba ito yung apo, kag ang kaduang nga balita subo-subo ang palayag sila sa pulis nga may nakitaan man nga nasapuan duha ka mga lalaki dito sa may Banwas sang Busya, kag dito nagpadulog ba sila sa crime scene action Brian, kag na-confirm nga ti si Lionel Raffles, no, ang sasiyang ang apo amo ang identity, no, sang biktima action Brian. Ano ang palayag ni Shirley Gallon, ang lola ni Lionel Raffles. Ay buot na iya po kuya. Buot na iya kag hindi na iya why na dia record sa amon sa barangay. Why na dia buot na iya nga bata. Nguri-nguri lang na wala gina iya sing diferensya nga kung ano ang iya batasan. Buot na iya to. Apo kuya, balaan ko yung apo ko mo. Kilala kuya iya batasan. Pero kung gabaligyan man sa sang drugs or nag-usar sa, ako mismo kaya ko sa dos mo, ako yung mapadakob sa iya. O hindi ba? Kahit maumid ko, mahuyan ko sa pulis. Nga gali, may apo ko nga gamo na. Ako yung mapadakob. Pero anong mensahe mo na sa mga possible suspect sa pag... Ang akong mensahe sa ila,
mas mayo tani gindakop lang nila o kung may violation ang apo ko, pwede nila mapriso. Pero kay ti ara na natabo na maano pa kami. Matuno na lang namon, tangla na lang kami sa babaw. Pero wala na sa before mga threat or mga pamahom. Why? Napablat. Pero wala siya kagit no? Why na iyo? Action Bray, namatayan si Shirley Galo, no? Muna siyang lola ni Lionel Raffo. So, mo tayo sa pagpati nga ti do subo-subon ng gindangatan sining nga po Action Brian. So, nagpati siyang wala, no? Hindi involved sa naman ng mga illegal activities si Lionel Raffo sa Action Brian. Di na ni subong mga bangkay Action Del, ara na da. May Lloyd sa Action Brian, nga funeral parlor, no? Kaysa kung pag ginmention kayo ni Shirley Galon nga dito sa may Proxiga Ihaya ang sining nga bangkay Action Brian samtang kay John Delman diri sa area sa Purok Bulinaw pero wala pa din nakaabot kaya wala pa sa funeral parlor samtang ginasikaso pa ang bilang mga documents sa Action Brian. Sige. Kada mo to kay naka-interview man kita kay Police Captain Paul Vincent Pendon ng hepe sa Police Station number 2 North Sunday jurisdiction ang Barangay 1 ay hindi pa siya actually makahatag itang full edit bala din mga pending cases wato kare sining mga nagkalamatay kag kun bala na bagaling na sining mga background cases sa Pendon na rapat dito sa may Iloilo kag kasubong pa siguro nga gabi magagabot Action Brian pero possibly naka-mention siya nga basi ipuas pwede siya ma-interview regarding sa background kay iya pa man ginausi sa Action Brian kung ano gid ang mga pending or background sining mga nagkalamatay nga mga biktima. Okay, ti halos ining duha taga Barangay 1 sa Police Station number 2 ang isi Aki Quadra Station number 2 man o number 3, no? Kay taga di ba nago ni siya, no? Ang isa ya Station 1. Yes, kay Barangay 35 si Kugan, no? Kag si Sir Pastrana ang deputy capman sang police station number 2, hindi man siya siyempre makahatag sa background case since daw bago pa lang siya nag-assign para sa area sang police station number 2. Si Sir Pendon kay basi boss makahatag siya sang bago nga mga development kag ma-check niya ang background sining mga nagkalamatay. Sige. Report talin sa patrol ang ka-action Action Dale Salazar, mga ka-action sa ring kamay nga bayan sa Pinas, labuton ka sang ang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale Salazar, patrol nga pag-ayo naton sa iyakay na nga kon mapadulungan ining pamilya, may lang ka na jackpatan ining lola mismo. Action Firing Line. Di ang lola ho nagapanindugan nga tinga po kuya o kon nga kon sining apo way ginaga-involvara sa nga illegal nga aktibidad, labi na gid sa illegal nga droga, abi, nagatrabaho hupod sa iya sining nga himata man. Tinga ko lang to galing niya nga paglantaw sa isa ka ginarintahan, mag-inano ni sila iya nga apat, no? Quadra, ang taga Barangay 35, kining magpakaisa, no? Do magpamilya sila, no? Kaya nagarkilas na sa isa ka puloyan nga sila. Tapos may mga upod sila nga kababayan, ti mga asawa to nila. Questionable man na mo. Action Firing Line. Galing kiti tsakto tong Iloy, tsakto tong lola. No? Siya kon mayara ginman sa ang sala ining akon nga apo, ti magpakaisapan ini, pwede tagin sila pang dakpon kag ipapriso Action Olivera. Kag, tagaan pinalidad kung ano ang paglantaw sang korte sa kaso abi nga tubango nila sini. Action Firing Line. Pero tinaglambot iya sa punto iya nga pinang-abdak ni sila. Sinulod nga puwersa sa ila sini tagsa-tagsa o kung sa ila sini nga po ginaarintahan nga puloyan kag pinasakay sa sini nga mga salakyan. No? Innova kag isa ka van. Wala tonta. No? Kung anong investigation sang kapulisan kag ano ang dangtan sini pila ka adlaw, no? Sa pagpamatay sining mga taga Bacolod mga aksyon nga pinangwigit sa Bago kag Murcia. Lakip na diri sa may Vista, ang sa Vista Alegre ni we don't know kung nawigit ini kay paintindi ko naglinagsanay nimo. Action Firing Line. Nakamutik si Aki, nakapalagyo, pero anong mahimo mo kung linagas ka kag ginapalukpan ikaw, mga kaaksyon. Action Firing Line. Puerte, no? Sige. Ining si Aki Quadrati
ang ngalan niya sini matunog-tunog gid since before may mga kriminalidad nga gakaluntad diri syudad sa Bacolod. Most likely diri sa may norte nga bahin sa Bacolod nga nagagwa ning pangalan niya, na? Nagagwa gid ang balto ni Bonilla kay na gani may ara sang 3 ka warrant of arrest sang illegal nga droga kag isa ka robbery. Action firing line. Ining si Aki Quadra. So tiyan mo ning grupo niya, bosus ko, no? Lantawon ta lang niya kung ano gid ang dangtan si Justisyang singgitan sang mga pamilya, mga kaaksyon. Action firing line. Ang aton sining otoridad diri sa syudad sa Bacolod, ang Committee on Peace and Order, way isang liwan si Councilor Al Victor Espino, no? Try naton nga malambot siya on Monday kung anong abi ang iya sining pwede mahatag nga suggestions, although nga ti trabaho in isang kapulisan, pero kung peace and order ang committee ginauyatan mo, dapat may ara ka man sang gamay nga panugdaon regarding sining pinatyanay nga unsolved diri sa syudad sa Bacolod. Ako nagapati kung kapulisan ta iya, nagahimo gid sang tanan nga mga ideya nila kag tikang kung paano masolbar ining kaso dis Bacolod nga pinatyanay, no? Galing kay kung kulang ang ebidensya, kulang ang mga witnesses, pag-file nila sang kaso kung may person of interest sila or may suspect sila, kag kung kulang-kulang man lang, ibasura man na gyapon iya sa korte da. Sa piskaliya pa lang imo ya disgrasya Canada kung pagbukad dira pa lang pag-file pa lang sang kaso kung may suspect gid man, pagkatapos daw kulang sang merito, dira pa lang mismo ya kuha na ni ibasura na natin daw ka usik man sa part sang chimpo sang kapulisan. Da? Pero ti kabalo ko nagatrabaho ni sila, nagapangita gid sila ideya, and we are praying and hoping mga kaaksyon ngini mga unsolved cases since mga pila na ka years ang nakaligad matalupangdan ini pila kadlaw. Dako ini nga hangkat man, no, kay Police Colonel Joseph Martir ang pagpungko niya subong sa Bacolod ni, no? Puwerte ang pinatyanay mga kaaksyon. Sige, ang mga hanay sang negosyante naton, ang posible nga sabat diri sang mga negosyante ta, siya hindi man kung ano nga pinatyanay ni sa ilada, duway man ga kadalahig ang negosyo, hindi gid man maapiktuhan. Okay, ang ginapamatay ginapatihan nga basi upod man lang nila or kung ano nga sitwasyon, ila man na negosyo parte sa illegal nga droga, amo na yung pagtanaw sa mga negosyante. Na-interview ta ni before, the same nga mga situation. Pero dako maning bisan tod maghambal kita nga do hindi man involved sa mga negosyos Bacolod ang pinatyanay nga ini, pero kapag uba man sa mga imahe sa investors nato nay hadlock man sila. Hadlock man sigurado. Oo, kabay pang syudad sa Bacolod makapagwa man sang statement sini on Monday or next week abi. Way isang liwan ang alkalde sang syudad Mayor Bing Leonardia agod nga ti mapadasig tani paghatag hustisya kabay pa. Las 8:42 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon, pagbalik naton dugagan tangaton sining mga balita karon dugay-dugay mga kaaksyon. Pero alkaline, ang mighty say mga kaaksyon, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-ana sa mga eksperto nga makabulig. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early. May gabi lang kay Vida Abaw sa Abcasa, from Mandalagan, Abcasa, ano? Si Tito Corio Araman,
Novi Valencia Subaldo, good evening, Subray. Always ga-monitor sa ibang programa. Please greet lang mama ko. Rose Valencia. Wow. Thank you, Gid. Thank you. Okay. Thank you, Gid, Madam Ana Sinoro. Jinky Daylagdon. May gabi Action Brian. Kag Mr. B-Boy Villasor. Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King, Raymar, Swato Imperial, Alma Oligon. Kag pamilya niya sa DSB. Homa Lumina Araman. Gloria Imnasi. Thank you, Gid, no? Si Arniel Gonzalez, thank you again sa pag-monitor. Sige, ma-relax ko. Mabalik ko dugay las 8:44. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga suwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga suwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butang Itong pan kay Ginelen Villasor, Christina ga monitor man sa aton sini nga pagpangalagad, no? Ginelen Villasor. Si Christy, salamat man ano sa inyo sini nga pag-monitor. Sige. Subong nga adlaw ang COVID-19 nga bago nga kaso sa bugos nga Pilipinas nagdangat sa 26,456. Puertes pagkadako 26,456. Action firing line. Hambal din ni Kuano ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang spokesperson subong sang presidente, may posible nga ipasaka pagid ang alert level status naton, no? Classification sa dinman nga syudad o kon probinsya kon magapadayon ang pagsaka sining nasambit nga kaso ni COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Ay sus ko, may ayuda kamo da. May ara kamo ayuda ipreparar kon magpanglulo lockdown na naman liwat. Action firing line. Abi, troton anta gini kay mabudlay na basi magwalding mga tao pila kadlaw nga way na income bla. Ay sus ko. Divina Gracia naga-monitor man si Matinion sa Manville Royal mga kaksyon ano, subdivision. Salamat, God bless madra sa inyo. Action firing line. Grabe nga pagsaka subong adlaw sining kaso ni COVID-19 mga kaksyon. Sige, ginatamyaw lang naton sang maayong gabi si Mr. Sigfred ano, si Jinky Dagia Montelibano Miraez Araman, si Joe Batadlan Milagrosa no, sa Bangga Tutong naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon ano. And sige, ari pang iban, salamat bid sa pag-monitor
sa sininga mga tinyon. Ang hindi ko malambot, pasensya gida, pero ang oras na ton medyo kulo-kulabos na mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga mga balita karon na sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, mga ka-action. Action firing line. Ini sa Action Brian more din nagapasalamat gid maghilibati kita Lunes sa wangyapon nga estasyon kag oras. May gabi lang kay Lily King nagpalagas gid siya. No? Sige, mga ka-action din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action